namon sang kaluoy, ikaw ang amon nga amay, magbubuhat manunubos, kag Ginoo sang tanan. Jesus, maluy ka sa amon, patawaron mo kami, ang salagindong tanamon, dili na magliwat kami. Namatay si Jesucristo dito sa Kalbaryo, agud nga kita maluwas sa kasubong nga dako. Jesus, maluy ka sa amon, patawaron mo kami, ang salagindong tanamon, dili na magliwat kami. Sa ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuwa ko sa Diyos nga may makagam sa tanan, magbubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuwa ko kay Jesucristo iyanak, mabugtong nga aton Ginoo. Ngaging panangkon sa lalang sa Espiritu Santo, ginbunag ni Santa Maria Birhen, ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato, ginlansa sa krus na matay kag ginubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanaw siya nga nagalin sa mga minatay. Kumayag sa mga langit ka nagalingkod sa tuos ang Diyos nga Amay, makagawom sang tanan. Gikan dito magkaray pa siya liwat sa paukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaupdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagabanaw sa mga lawas kag sa pagabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Amay namon ngayara ka sa mga langit, pagdiyaw ng imo ngalan, umabot sa amon ng imo ginharian, matuman ang ipabuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matagadlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Sini nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuno, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Magimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imotyan niya sa Jesus. Santa Maria, Eloisa ang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imotyan niya sa Jesus. Santa Maria, Eloisa ang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imotyan niya sa Jesus. Santa Maria, Eloisa ang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala.
Nyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran karon kag sa gihapon sa mga tuig kag sa mga katuigan na tanan kabay pa. O Virgen Maria, tingnan mo kami sa mga panulay, tabangan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Bituon sa dagat mo kami. Sa oras nga ikamatay, pulingan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Aton karon pamalandungan ang 5 ka misteryo sang himaya. Ang nauna nga misteryo sang himaya ang pagkabanhaw sang aton Ginoo. Amay namon ngayara ka sa mga langit, pagdayaw ng imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pabuot, diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan si kananamon sa matagadlaw. Kagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Sini nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuno luwasod mo kami sa kalaot. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imotyan niya sa Jesus. Santa Maria, Eloisang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Yan kag sa oras ang Amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imotyan niya sa Jesus. Santa Maria, Eloisang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imotyan niya sa Jesus. Santa Maria, Eloisang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imotyan niya sa Jesus. Santa Maria, Eloisang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imotyan niya sa Jesus. Santa Maria, Eloisang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imotyan niya sa Jesus. Santa Maria, Eloisang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imotyan niya sa Jesus. Santa Maria, Eloisang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imotyan niya sa Jesus. Santa Maria, Eloisang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala.
Yan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imatian niya sa Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imatian niya sa Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa gitsuguran, karon kag sa gihapon, sa mga tuig kag sa mga katuigan nga tanan kabay pa. O Diyos ko, hiniling Patawarang amon mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno, hagdalang tanan nga makalag sa langit. Ilabiliatong midako kinahanglan sa imo kaluoy. ulabing putli nga kasing-kasing ni Maria. Liso ang makasasala. Adlaw-adlaw kay Maria, ang pagdayaw kantahunta, upod kay Gabriel nga arkangel. Ave magimaya ka, o iluisang manunubos, puno kasing grasya, kami beren o luwasa, sa kalainan sang sala. Ay kaduwa nga misteryo sang himaya, ang pagkayab sa langit sang aton Ginoo. Amay namon ngayara ka sa mga langit, pagdayaon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matungan ang imong pagbuot, diri sa duta silisang sa langit. Hataga mo kami niyan, sing kanunamon sa matagadlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Siniya ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay, hinuno luwason mo kami sa kalaot. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy San Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Nyantig sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy San Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Nyantig sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy San Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Nyantig sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy San Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Nyantig sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy San Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Nyantig sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy San Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Nyantig sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya,
ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloysan Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloysan Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloysan Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloysan Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling saging saguran karon kag sa gihapon sa mga tuig kag sa mga katuigan nga tanan kabay pa. O Jesus ko, patawara ang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagalang tanan nga makalag sa langit. Ilabi niya itong may dako ang kinahanglan sa imong kaluoy. O labing putli nga kasing-kasing ni Maria, Lisuwang makasasala. Iloy nga tunay, Berhen Maria, lugpay sang duta, tamda kami, ihulog sa amon, ang imong bulig, nga kinahanglan, namon karon. Dungga Maria, ang kalantahon nga amo na dulot, bisan kubos. Dungga Maria, ang kalantahon nga amo na dulot, bisan kubos. Ang ikatatlo nga misteryo sang himaya, ang pagpunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdiyaw ng imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman nga ipabuot diri sa duta siling sang sa langit. hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matagadlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Sini nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuno-luwason mo kami sa kalaot. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imotyan niya sa Jesus. Santa Maria, Eloysan Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Yan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imotyan niya sa Jesus. Santa Maria, Eloysan Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Yan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imotyan niya sa Jesus. Santa Maria, Eloysan Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Yan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imotyan niya sa Jesus. Santa Maria, Eloysan Diyos, sigampo mo kami nga makasasala.
Nyan sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imot yan niya sa Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Nyan sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imot yan niya sa Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Nyan sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imot yan niya sa Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Nyan sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imot yan niya sa Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Nyan sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imot yan niya sa Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Nyan sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imot yan niya sa Jesus. Santa Maria, Eloisang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa gisuguran karon kag sa gihapon sa mga tuig kag sa mga katigan nga tanan kabay pa. O Jesus ko, patawarang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dalang tanan nga mga kalag sa langit. Ilabi niya tong madako a kinahanglan sa imong kaluoy, o labing putli nga kasing-kasing ni Maria. Lisuang makasasala. Iloy namon nga pilipon, kaluuyan mo kami. Tudloi kami sang dalan, sang amon kaluwasan, sa amon nga panglakaton, kaluuyan mo kami. O Maria, O Maria, kaluuyan mo kami. O Maria, O Maria, kaluuyan mo kami. Ay kaapat nga misteryo sang himaya ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Amay namon ngera ka sa mga langit, pagdayaw ng imong ngalan, umabot sa amon ng imong ginharian, matuman ng imong pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hataga mo kami niyan, singkano namon sa matagadlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Sinya ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay, hinuno o luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala.
Nyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy San Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy San Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy San Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy San Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy San Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy San Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy San Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy San Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling saging suguran karon kag sa gihapon sa mga tuig kag sa mga katuigan nga tanan kabay pa. O Jesus ko, patawarang amon mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Hagdan ang tanan nga makalag sa langit. Ilabi niya itong medako kinahanglan sa imong kaluoy. O labing putli nga kasing-kasing ni Maria. Lisuwang makasasala. Pagdayawon ang imo himaya, O Maria, nga iloy sang Dios, bansagon ka sa tanan nga duta, kagalaran sang gugmang takos. Maghimaya ka, Berhen nga putli, kabugwason nga, labing magayon. Maghimaya ka, sang Diyos pinili, asusena ka nga maamyon. May kaapat ang ikalima nga misteryo sang himaya, ang pagpurong-purong sa kay Maria Santissima nga Reyna sa mga angeles kag sa mga santos. Amay namon ngera ka sa mga langit, pagdiyaw ng imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ngay pabuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matagadlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Sini nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon.
kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunuuloson mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yaras sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imatian niya sa Jesus. Santa Maria, Eloisang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Yan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yaras sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imatian niya sa Jesus. Santa Maria, Eloisang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Yan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yaras sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imatian niya sa Jesus. Santa Maria, Eloisang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Yan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yaras sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imatian niya sa Jesus. Santa Maria, Eloisang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Yan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yaras sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imatian niya sa Jesus. Santa Maria, Eloisang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Yan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yaras sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imatian niya sa Jesus. Santa Maria, Eloisang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Yan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yaras sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imatian niya sa Jesus. Santa Maria, Eloisang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Yan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yaras sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imatian niya sa Jesus. Santa Maria, Eloisang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Yan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yaras sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imatian niya sa Jesus. Santa Maria, Eloisang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Yan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yaras sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imatian niya sa Jesus. Santa Maria, Eloisang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Yan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran karon kag sa gihapon sa mga tuig kag sa mga katuigan nga tanan kabay pa. O Jesus ko, patawarang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagalang tanan nga makalag sa langit. Ilabi niya tong medako ang kinahanglan sa imong kaluoy. O labing putli nga kasing-kasing ni Maria, Lisuang makasasala. mga muyo kita. Maghimaya ka Reyna, iloy sa kaluoy, kinabuhi, kinatamis, kinalauman namon. Nagapangalapa kami sa imo, mga pinanubol nga mga anak na Eva. Nagapaningakol kami nga nagabako ka nagapanangis sa siningduta nga luwaan. Tala magalampoy nilig mo sa amon, yang mata nga maluyon, kag sa oras nga matapos ang pagsubol sa amon sa duta, ipakita mo sa amon si Jesus, ang bunga sa santos nga tiyan mo. O maluluyon, o mahinuklugon, o matangis nga ulay nga Maria, igampo mo kami yung santos nga iloy sang Diyos, agod mangintakos kami nga panghatagan sang ginpanakda ni Heso Kristo nga amon Ginoo. Amen. Pagampo.
O Diyos, tungod sa kabuhi, kasakit, kamatayon, kapagbanhaw sa imabubuktong anak, ginago mo para sa amon ang mga dulot sang kabuhi nga walay katapusan. Nagaampo kami gabay nga hatag mo sa amon, nga nagapamalandong kang nagapangamuyo sining mga misteryo sang santos nga rosaryo ni Santa Maria Berhen. Nga amon masunod ang iya ginatudlo, kag mabaton ang iya ginpanaad, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Gabay ang bulig nga Diyos na mapabilin unta sa aton. Amen. Gabay ang mga kalag sa tanan nga tumuloo nga nagtaliwan tungod sa kaluoy sa Diyos magpauway sa paghidait nga dayon. Amen. Gabay ang bendisyon sa mga gahom nga Diyos, Amay, Anak, kag Espiritu Santo, magpanaog kang magpabilin unta sa aton sa gihapon. Amen. Minsan ang buhay ay isang awit ng galang, at mayroong liwanag na tatanaw sa ating pagyabang. Minsan ang buhay ay isang awit ng luha, at siyang papawi nito ay ang pag-asa ng umaga. At kahit anong tindi ng unos, at kahit anong tindi ng dilim, may isang inang nagmamadiyag, nagmamahal sa atin. Awit niya'y pag-ibig ng Diyos, tawag niya'y magbalik loob, turo niya'y buhay na ang Diyos lamang sa atin nagkaloob. Oy nang mahal, narito kami, awit-awit ang Ave Maria, at dalangin ng bawat pamilya'y kapayapa at pagkakaisa. Ang rosaryo mong hawak namin at awit-awit ng Ave Maria, puspos ka ng diwang banal, dinggin ang aming payak na dasal. Ihatid mo kami sa langit ng amang nagmamahal. Oy nang mahal, narito kami, awit-awit ng Ave Maria, sa anak mong si Jesus. Puso namin ay ihahandog, ang rosaryo mo tawag namin at awit-awit ng Ave Maria, puspos ka ng diwang banal, dinggin ang aming payak na dasal. Ihatid mo kami sa langit, sa amang mapagmahal.
Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, ito Santo, ang da kay Maria, nagahom sang Espiritu, magrasya sa imo, dayo kay nga tanan, kag nadatian nga si Jesus, Santa Maria, Diyos, ikaw kami nga makasasala, karon tay, Amen. Sanggit, kabay nga matuman sa akon, ang magimaya kamari, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imutian nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, karon kag sa oras sa nga manikamatay. Amen. Kag ang pulong nahimo nga tawo, buhi siya upod sa aton. Magimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imutian nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, karon kag sa oras sa nga manikamatay. Amen. Igampo mo kami, Eloy nga santo sang Dios, agod mangintakos kami sa mga ginsaad ni Kristo. Mga ipaambit sa amon mga tagipusoon ang imo grasya o Ginoo, agod kami nga nakahibalo sang pagkahimo nga tao ni Kristo, paagi sa pagtunda sang anghel, kabay nga paagi sa iya pagkasakit kag kamatayon sa krus, maangkon namon ang himaya sa iya pagkabanhaw, paagi sa amuman nga Kristo nga amon Ginoo. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu. Amen. Mayong gabi, mga katuran ko kay Kristo. Yaring ato mga intensyones para sa pagsulog naton sang Santos nga Misa, sang Mekules, sang Badles. For the soul of Victor F. Pison, offered by May Pison. For the souls of Gregorio Jr., Gregorio III, Consejo, kag Joel Senior, offered by Ledesma family. For the soul of Romeo Tabuyok Senior, offered by Azucena Tabuyok. For the soul of Salvacion Chanyo, Sayo, offered by Sayo family. Thanksgiving Mass is offered to Mrs. Catherine Fusen for good health and blessings received, offered by Fusen family. Kaya aton niya mga sponsors para sa aton niya Santos nga Misa, punong barangay
Honorable Elmer Chanyo and family. Barangay Kagawad Honorable Azucena Tabuyok and family. Aton ginasuguran subong ang ilukoton sang Kwaresma paagi sa pagbaton sang abo sa aton agtang. Ang abo nagapahanumdum sa aton nga kita yabok kag sa yabok kita magabalik. Apang wala ini nagapahayag nga kita para sa kamatayon. Para kita sa kabuhi. Gindaog ni Kristo ang kamatayon. Kagin pakita sa aton nga sa tapos ini nga kabuhi nga mamalatyon, may gintigana sa aton, nga kabuhi nga langitnon. Gani, updan naton si Kristo sa iya kasakit, kag kamatayon, agod nga mabanhaw man kita sa bag-o nga kabuhi, upod sa iya. Ginahigugma mo ang tanan nga nagakabuhi, kag wala ka nagadumot sa imo ginbuhat, maluluyon ka sa tanan, tungod sa imo ang tanan, o Ginoo, nga mapinalanggaon sang kabuhi. Ang aton celebrante, amo si Reverend Father Julius Jacobres, palihog magtindog ang tanan. Sining panahon sang Kwaresma, ihalad naton ang aton nga mga paghinulsol kag pagpangayo sang grasya sang Dios sa sining santos nga misa. Ngani magasugod kita sang aton selebrasyon sa ngalan sang Amay, sang Anak kag sang Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yara man sa imo. Mga muyo kita. O Dios nga mon Amay, karon nga adlaw ginasugura namon ang pagbato sa malaot nga espiritu paagi sa amon pagpuasa. Hatagi kami sing kabakod sa pagtumili sang amon kaugalingon nga kailigbon. Ginapangayo namin ni sa imo pagi kay Hesukristo imo anak kag amon Ginoo nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo. Dios sa tanan ng mga tuig sang mga katuigan. Amen. Palihog magligot ang tanan.
para sa mga balasahon. Ang pagbasa gikan sa libro ni Joel nga propeta. Nagasiling ang Ginoo, pero bisan karon maghinulsol kamo sa bugos ninyo nga tagipusoon kag magbalik sa akon nga may pagpuasa, paghibi kag pagpangasubo. Ipakita ang inyo buong nga tagipusoon sa inyo pagpangasubo, hindi lamang sa pag-isi sa inyo mga bayo. Magbalik kamo sa Ginoo nga inyo Dios, maayo siya kag puno sing kaluoy, hindi siya madali maakig kag ginatuman niya ang iya ginsaad, handa siya sa gihapon sa pagpatawad kag hindi sa pagsilot. Ayhan ang Ginoo nga aton Dios, magabaylo sang iya pangunahuna kag magabugana sang aton mga patubas. Dayon magahalad kita sa iya sing mga trigo kag bino. Patunuga ang budyong sa bukid sang Sion, magmando sa pagpuasa, kag tawga ang katilingban sa pagsimba. Tipuna sing tingob ang mga tao, kag amana sila sa isa kabalaan nga pagtilipon. Dalha ang mga tigulang, kag tipuna ang mga kabataan, subong man ang mga lapsag. Bisan ang mga bagong kasal, magwa sa ila mga kwarto, kag magkari. Ang mga pari nga nagalagad sa Ginoo sa templo, sa ginutlan sang pertahan, kag sang altar, dapat magibi kag magpangamuyo. Kaluoy ang imo mga tao, o Ginoo, hindi pagitugot nga tamayo. Paagi sa ila pagsilig, di na balang inyo Dios. Dayon ng Ginoo, nagpakita kag nagkabalaka siya sa iya duka nga nagakaluoy sa iya mga tao. Ang pulong sa Dios. Salamat sa Diyos. Maluoy ka sa amon, o Ginoo, kay nakasala kami sa imo. Maluoy ka sa amon, O Ginoo, kay nakasala kami sa imo. Ginaako ko ang akon mga kasaysanan. Ginapilala ko ang akon mga sala sa kanan nga tiod. Nakasala ako sa imo gitlang, kag ginhimo ko ang ginapakalain mo. Gani matarong ikaw sa imo paghukom sa akon. May katarungan ikaw sa pagkundinar sa akon. Maluoy ka sa amon, O Ginoo, kay nakasala kami sa imo. Malaot ako halin sa tiod, naging punag ako. Halin pa sa adlaw sa akon pagkatao, nanging makasasala ako. Ang matutom na nagipusoon, among imo ginapangitan. Maluoy ka sa amon, O Ginoo, kay nakasala ako sa imo. Iuli sa akon ang kalipay sa imo kaluwasan, kag imo ang akon espiritu na mapatinumanon. Dayon, tudluan ko ang mga makasasala sa imo mga sugo, kag magabalik sila sa imo. Maluoy ka sa amon, O Ginoo, kay nakasala kami sa imo. Luwas ang akon kabuhi, o Diyos na akon manluluwas, kag ibarintala ko sing malipayon, ang imong pagpamatarong, ang akon halad, o Diyos, amo ang mapainubuson ng Espiritu, ang mapainubuson pag-isikwayon. Maluoy ka sa amon, O Ginoo, kay nakasala ako sa imo. Ang pagbasa gikan sa ikaduha nga sulat ni Sang
Diyos kit nagapakitloy sa inyo, paagi sa akon, sa ngalan ni Kristo, nagapakitloy man kami sa inyo, nga pahanugutan ninyo ang Diyos sa pag-imo sa inyo, nga mga biyan niya, bisan nga sanguna mga kaaway niya kamo. Si Kristo wala gid sing sala, pero patungod sang Dios sa iya ang aton mga sala, agod sa aton paghiusa, maambit naton ang pagkamatarong sang Dios. Gani sa aton pagpangapudlay, kaupot sa Dios, nagapakitloy kami sa inyo, nga hindi ninyo pagkusikan ang grasya sang Dios nga inyo nagaton. Pamatiin ninyo ang ginasiling sang Dios. Ginpamatian ko ikaw, ginbuligan ko ikaw sa adlaw sang kaluwasan. Magpamati kamo, amoy niyang nahamutan nga tion, karon among adlaw ang kaluwasan. Ang tulong sang Dios. Salamat sa Dios. Palihog magtinog ang tanan. Karon nga adlaw, hindi kamo magpakatiga sa baylo, pamati ninyo ang ginasiling sang Ginoo.
pagpapalo sa inyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pagdayawon ka o Ginoong Heso Kristo. Maliyog maglingkod na tanan para sa humiliya. Sa aton nga pagsugod sa sining panahon sang Kwaresma, ang Miyerkules sang Badles, amo ang nagahatag sa aton kung paano naton lantawon ang aton nga pagpamalandong sa 40 ka adlaw nga ginatawag naton Kwaresma. Gani nga ang aton Ebanghelyo kag ang aton mga bulahaton subong pinabinagin ang pagbadlis sa aton agtang sang abo nagapahanumdum sa aton kung ano ang disposisyon na aton pagkadalon sa sining 40 ka adlaw nga pagpamalandong. Ayhan, tugutin ninyo ako nga mag-propose lang sa aton disposisyon. Sa masami, ang aton disposisyon bangod kay Kwaresma, ang aton focus lang, ang aton nga mga kasalanan kagamoy na nga daw masuko o masinulubon, no? Ang aton nga disposisyon bangod kay ginalantaw lang naton nga kita makasasala, nga ginalantaw lang naton ang aton mga sala sa bagay nga simbolismo ini nga ginapagkit sa aton nga mga agtang amo ang duta ang ukon ang abo nga nagapahanumdum sa aton nga kita yapo ukon mga maluya kagamoy na ang masami nga nagapabilin lang sa aton panimuot, no, pero sa sining aton pagpamalandong kag ayhan sa sugod sang sining adlaw sa 40 ka adlaw hindi lang naton lantawon ang inang aton pagkamakasasala ukon ang aton kaluyahon tuod ina iya, pero hindi naton pagkalipatan nga samtang karon pagkabutangan kita sang abo sa aton mga agtang nga nagarimain sang aton kaluyahon ang forma sang abo nga ginapagkit sa aton agtang forma sang cross. Kung sayuron sa aton kaluyahon ginaatagan kita sang grasya sang aton Dios agud nga bisan sa sining duta basta sining yabok, no, magatubo sa gihapon ang kabuhi ukon ang paglaom. Gani nga ang tatlo ka haligi sang aton nga pagpamalandong for 40 days amo ang ginapatpat diri sa aton ebanghelyo subong nga amo ang magapahanumdum sa aton nga bisan mga makasasala kita, bisan mga tawo kita nga nagakakulang sa aton kaangtanan sa Dios ug sa aton bisig katawo, ining tatlo magapahanumdum sa aton na may paglaom kag lamang ang aton kaluyahon nga aton paglantawan kundi ang pagluwas ng Dios sa aton bisan mga pagtuya kita na panangga sa Dios. Una ang pagpamatulog
magpurba lang kita sa linya di sa sulod kag dito sa may sagwa kami mga ministers man kita nga mag impose ang access sa misa. Kadapang ang pagampo ang aton gisabat Ginoo pamatii ang amon pangamuyo. Ginoo pamati ang amon pangamuyo. Kabay pa, nga ang banwas sang Diyos, mapaglakaton, madulog sa langit nun nga puluyan, sa mga sala, kagkaluya, agot punan sila sang Ginoo, sing kusok,
sa pag-atubang sa mga hangkat sang panahon. Mga muyo kita. Ginoo, pamating amon pangamuyo. Habay pa, nabendasyonan sa Ginoo ang mga nagapamuno sa simbahan kag gobyerno, agud sundon nila ang pagkamapainubuso ni Kristo, kag alagaran ang mga tao, labi na gid ang mga kubos. Mga muyo kita. Ginoo, pamating amon pangamuyo. Kabay pa, ngalipayon sa Ginoo ang mga nagamasakit, mga nahalitan, mga tigulang, kag mga nagapangasubo. Kagkabay pa, nga ila ihalad ang ila pag-antos para sa kayuhan sa mga tumulo. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Kabay pa, nga ipakita namon ang amon katutom sa Ginoo, hindi lamang sa dako nga mga buluhaton, kundi subong man sa adlaw-adlaw nga pagpangabuhi. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Kabay pa, nga kami tanan maghinulsol sang amon malain nga mga binuhatan, sang amon wala pagsapak sa mga kagarukan sa amon palibot, kag sa amon pagbiya sang amon katungdanan bilang maayo nga mga katapo sang katilingban. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Kag sa hipos, aton mani pangamuyo ang aton intensyones sang aton katilingban kag sang aton man nga barangay. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Diyos nga mo na may amligi kami, kagatagi kami isang kusog. Agud nga sa ulugon namon ang Kwaresma paagi sa pagpuasa, pagpagamuyo kapag himo sang kayuhan. Pangayo namin ni sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Palihog maglingkod ang tanan, kag maghanda sa paghalad. Palihog magtindog ang tanan. Magpangamuyo, kamo mga utod, agad nga akon kagang inyo sakripisyo, mahamutan sa Diyos Amay nga makagagahom sang tanan. Matununta sa ginong sakripisyo sa imo mga kamot. Sa kadayawan kami sa iyang ngalan, sa tunman kapuslanan, kaysa bugos niya nga simbahan. O Diyos nga mo na may amon ginahalad sa imo ning sakripisyo sa siningnahunang adlaw sang Kwaresma, kabay nga paagi sa imong pagpenitensya kag paghimo sang mga buhat sang kaluoy, mapungga namon ang amon kailigbon kag mapatawad ang amon mga sala, agud nga sa ulugon namon sing takos ang kasakit sang imo anak nga nagakabuhi kag nagahari sa tanan ng mga tuig sang mga katuigan, Amen. ang Ginoo yara sa inyo. Kag yaraman sa imo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takos kag angay ki. Takus ka kangay gid. Igo ka mapuslanon sa amon sa gihapon kay sa tanan nga duog magpasalamat kami sa imo Ginoo Santos nga may gamhanan kag walay katapusan nga Dios paagi kay Kristo nga amon Ginoo
Tungod sa pagpenitensya sa amon lawas, imo ginapunggan ang amon mga bisyo, imo ginabayaw ang amon mga panghuna-huna, kag imo ginahatagan sang kabakod, kag mga padya pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Pagi kay Kristo ang imo pagkahalangdon ginadayo sa mga angeles kag tanan nga mga tinugang nga langitnon. Itugot nga ibuylog namon ang amon tingog sa ila sa pagdayaw sa imo sing mapaino puson nga nagasiling. Santo sigaw nga todo Ginoo, tuparan sa tanang pagkasantos nga naipadalang imo espiritu sa pagpasantos sa inyong mga dulot, agad nga mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sa among Ginoong Kristo. So wala pa siya gitugyan sa kamatayan nga ginbaton, sige namubuton niya ginkuha ang pamiyak-piyak at tinapay nga nagapasalamat sa imo, nga panagtag sa imong gituton-an nga nagasiling. Magkuha kamo tanan kag magkaon sini kay namong akon lawas nga gitugyan para sa inyo. So mga pagkatapos ang panihapon, iyagin kuha ang kalis nga nagapasalamat liwat kag palibot sa imong gitutonan nga nagasiling. Magkuha kamo tanan kag manginom sa sining kalis kay imong kalis sa akong dugo, ang dugo sa bago kag walay katapusan nga kasugtanan. Ngay gawla para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sa mga sala. Himuan ninyo ini sa akong handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Gani o amay, amon ginahalad sa imo ining tinapay sang kabuhi, kaginingkali sang kaluwasan, sa pagsaulog namon sang adumanan sa pagkamatay kapagabanhaw sang imo anak.
Nagapasalamat man kami sa imo kay imo kami ginkabi nga mga tako sa pagatubang kag sa pagalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpayusa sa amon nga nagaamit sang lawas kay dugo ni Kristo. O Ginoo dumduma ang simbahan ni lapnag sa bungo sa kalibutan. Imbita siya sa pagigugma upod sa amon sa tupapa nga si Francisco, sa amon obispo nga si Jose Romeo, kag sa tanan nakaparian. Doon duma mga sakop sa among katilingban nga nagtaliwan nga may paglaong mamabanhaw sila. Doon man ang tanan nagkalamatay sa imo pagkaabian, matuna siya sa pagtanaw sa imo mahimayaon nga nawong. Kaluoy man kami nga diri karon nga gatambong agud nga maambit nawa ng kabuhi nga wala sing katapusan. Magdayaw kag maghimaya kami sa imo upod kay Santa Maria Birhen Eloisang Dios, upod kay San Jose nga bana, upod sa mga apostoles, kag sa tanan ng mga santos nga nagpahamuot sa imo, pagi sa imo anak nga si Hesukristo. Pagi sa iya, upod sa iya, kagdara sa iya, ginahatag sa imo, Diyos, Amay nga makagahom, sa kaisahan sang Espiritu Santo, ang tanan dungog kagimaya, sa tanan ng mga tuig, sang mga katuigan. Tungod kay ginsugo sa aton maluluwas, mga muyo kita sa pangamuyo nga gintudlo niya sa aton. Luwason mo kami o Ginoo sa tanan nga kalautan. At tagi kami sing pagidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami agud maluwas kami gihapon sa sala. Kag paligo na kami sa tanan na palaligban. Samtang nagapaabot kami sang bulan nga adlaw nga amon ginalauman. Nga magabalik sa Jesucristo nga amon manluluwas. Ang
O Ginoong Kristo, ikaw nagsiling sa mga apostoles ang pagkidait kinabiling ko sa inyo. Ang akong pagkidait kinahatag ko sa inyo, hindi pagtamdangan ng mga sala, kundi pagtuo sa imong simbahan. Nasunod sa imong siling nga tagay siya sa pagkidait kapag iusa. Ikaw nga nagakabuhi kang nakahari sa tanan ng mga tuig, sa mga katuigan, Amen. pagkidait sang Ginoo yara gyapon sa inyong tanan. Kagyaraman sa imo. Magatagay kita sang tanda sang pagkidait. Yan si Kristo ang Kordero sang Diyos nga nagawala sa mga sala sang kalibutan. Bulaan kita ang ginadapit sa bangkete sang Kordero. Ginoo, nakatakos magsulod ka sa akon pulian. Ang pangimit lang lamang sa kapulong, kamagaayong akon kalag kaglawas. Ang lawas ni Kristo. Amen. Handog sa akon nagipuson nga ikaw akong di nga mabaton sa matuod mo nga presensya sa balanak Eucharistia. Akong indikit matigayon pagkalit ka, Jesus, sa ginapon ipagitubo
Mga buyo kita. Palihog magtindog ang tanan. O Diyos nga mo na may buligi kami pagi sa sakramento nga amon dawadon, agud nga imo mahamutan ang amon pagpuasa, kag mangin mapuslanon ini sa pagbulong sang amon kaluya. Inapangayo namin ini sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Aton karon pangamuyoon ang litaniya sang pagpasalamat pagkatapos sang pandemya nga dulot sang virus nga COVID-19. Magpalapit kita sa Ginoo nga nagabag-o sa tanan nga mga butang, sa tanan nga mga bendisyon kag grasya nga aton nabaton sa tion sang pandemya. Tingob kita sa pagsabat. Salamat sa Dios. Salamat sa Diyos. Sa pagpahanumdum mo sa amon sang katapok sang kabuhi, sa pagtambing mo sa amon sa tion nga wala sing may nangahas, sa pagpasilong sa amon, kag sa imo pagbukas sang amon mga panghuna-huna, sa paghibalo sa matuod nga kinahanglanon, magpasalamat kita sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa pagtugot sa amon nga magpakig-angot sa isa kag isa, sa pagtuo kag sa paghigugma, sa piyak sang kapungaw, sang pag-isahanon nga gindala sa masakit sa amon. Magpasalamat kita sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa baganihan nga kaayo, sa mga yadtong nagpatigayon, sa amon sang siyentipiko, sosyal, kag pagbulig espiritual, sa piyak sang katalagman, kag kahadlok, nga madula nila ang ila kabuhi. Magpasalamat kita sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa dulot sang bag-o nga bulong, kag bakuna, sa pagtapna sang virus, kag sa katingalahan, sang duna nga pagkadili talapikan, magpasalamat kita sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa dulot sang mapadayunon nga presensya, sang kami nagakabalaka, kag nagakalisod, nagakamingaw, kag nagaisahanon, sa pagkawalay pasensya sa tion sang pandemya. Magpasalamat kita sa Dios. Salamat sa Diyos. Tanan, may gugmaon nga Dios, wala sa amon panghuna-huna nga wala nimo nahibalo. Wala sang amon luha nga nagtulo nga indi malahalon sa imo. Nagsulod ka sa kalibutan sang amon masakit. Pag-antos ka matayon, imo nahibaluan ang amon mga kahadlok nga amon ginaatubang. Bato ng amon pagpasalamat sa imo, maalwan nga paghigugma sa tion sang pandemya. Subong ikaw naghibi sa kamatayon ni Lazaro, huypis ang ginhawa sa kabuhi nga wala sing katapusan, at tanan nga nagkalamatay tungod sa coronavirus. Imo ginbalhin ang amon mga kahadlok sa kalipay. Sa sini, amon ikaw ginapasalamatan kag ginadayaw. Sa imo ang himaya sa karon kag walay katapusan, O Maria, tagpangapin sa mga Kristiyano. Igampo mo kami. San Miguel Arcangel. Igampo mo kami. San Roque. Igampo mo kami. Palihog maglikod sa makadali para sa mga pahibalo. Subong adlaw atong ginasaulog ang Miyerkules sang Badli. So ini ang patimaan nga ang Kwaresma magasugod na. So gani sa palabuton nga February 24, Bernes nga adlaw, kag every Friday na sa kada semana kita magahiwas sang Via Cruces diri sa aton nga katilingban sa aton nga barangay. So na lawag man naton nakaligad nga Sabado ang mga stations naton. So gani sa mga nagauyat sa mga stations, so palihog prepare ninyo ang inyong mga tarpaulins kag obrahan sang decorations para sa aton Via Cruces sining palabuton nga February 24. So ina magasugod na sa Bernes nga adlaw kag every Friday na sa kada semana hasta nga makalabot kita sa Semana Santa. Kag subong man ang aton nga parokya para sa Domingo de Ramos nagaagda sa mga kabataan nga mag-intra sa Hosanna Choir nga magakanta dito sa Domingo de Ramos sa aton nga parokya. Madamo ging salamat. Palihog magtindog ang tanan. Nagapasalamat kita sa pagbulig sa aton mga utod nga lay ministers sa aton parokya nga diri nga nagbulig sa aton bangod kay nahibaloan gid nga mangin madamo kita sa aton pagtililipon subong. Kani nga thank you gid. Salamat gid, Brad.
may dalaman ako nga duha ka seminarista, nagasutana kag rokete na sila. Hopefully sa inyo pagpangamuyo ang aton diri seminarista, di grade ano pa lang si grade Oo. Grade 12 pa lang pag next year, no? Hopefully, no, pangamuyo niyo ang aton diri seminarista nga makasuksok na siya sa next year, no? Kung magsige siya, makasuksok na siya sang sutana kag rokete, no? So amo niya, no? So mangamuyo kita sa isa kag isa, agud nga ang aton pamalandong for this 40 days mangin mapuslanon, pero hindi naton pagkalipatan nga sa sining aton eksperyensya sang aton pagkatawhanon, no? Palangga gid kita gihapon sang Dios. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yara man sa imo. Kagamutanan bendisyonan sa mga gahong nga Dios, ang Amay, ang Anak kag ang Espiritu Santo. Amen. Lakat kita sa pagidai tapos naton santos nga misa. Salamat sa Dios. Mayong gabi sa inyong tanan.